Sa Bacolod City naman, fiesta ni San Juan. Sa barangay Punta Taytay Liwat nga gindugukan simbahan, nagtanyag pagani isang libre nga unlimited talaba sa mga deboto sang santo. Yari nga itong gitutuka. Matapos gipaiway bangod sa pandemya ang tradisyon na nga basyahan ay sa barangay Punta Taytay, Bacolod City. Kadungan sa kapistahan ni San Juan de Bautista. Subong adlaw, napuno sa kasadya kag wala sang may nagpauli nga mala sa liwat nga pagselebrar sang fiesta. Haring sa entrada sang coastal community, kada bangga asang sikat nga seafood district. Tubtob makalampuwa sa Guaan. Sugatao ng pareho nga tumandok kag pangayaw sang naandan nga pagbinasyahanay. Siyempre, nagpasalamat ko kay nga wala na lockdown mo. Tane, wala na lang kami nagagid eh. Kaya kami ka makasadya. Shut out! Shut out! Dalos! Sa simbahan naman, libre nga natanyag ang unlimited nga talaba. Ini kuno ang pamaagi sang parokya nga ipahanumdom sa pumuluyo ang kaalawan sang Dios. Butang apisar sa madamo nga pagtilaw, nagapabilin nga unlimited man ang bugana sa kadagatan. Though gesture sa pasalamat sa community sa produktong amon diri ginaangkon, nga ginapangabuyan sa mga dumuluong, no, nga nalabang matubo sa ila ang sense of gratitude to God by offering the talaba for free. Ang ini nga mga lola, wala unta sa paglukit sang libre talaba sang parokya, dala pahanumdom sa mga bagong tubo sang matuod-tuod nga kahulugan sa selebrasyon. Ang apil ko ang kasadya, kag ang kadamo sang tao, no sadyahan kita sa nga tipon-tipon, kakaon-kaon, nalipay gid ko ya sa dako. Kaya pasalamat kita sa Ginoo no kay despite nga do kapigado sa papangabuhi pero sa gihapon nakaamatamat at tabalik sa normal nga papangabuhi. Sa idalom sang Alert Level 1, ligwa na nga makapatigayon sa pagtililipo ng mga residente basta kadamaan sa mga pumuluyo ang nabakunahan na. Sa adlaw ni St. John the Baptist, magluwas sa ginabasya nga tubig kabay, ibasya manaton sa aton mga kauturan ang pagpalangga nga matutuod kausa sang pagsinadya subong adlaw. Obikirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.